Maayong adlaw, syudad sang Iloilo. Mga katigulangan sa distrito sang Haro, ginkalipay ang pagbaton sang ilang nga social pension. Masobra 13,190 ka mga benepisyaryo ang nahatagan sa sininga social pension sa 7 ka distrito sa syudad sang Iloilo. Dako gid ini nga bulig para sa aton mga pinalangga nga senior citizens, ilabi na gid sa subong nga tion sang pandemya. Tuman na lang ang pagpasalamat sa mga benepisyaryo nga nakabaton sang sininga social pension nga makabulig gid sa ila pang adlaw-adlaw nga galastuhan kag maintenance. Pasalamat ko kay Mayor Peñas, kay kadali ako nagbatag bulong. Tapos sa amon nga panimalay, way kami bakal sa amon kinanglanon. Tapos salamat din kami dako. Nagapasalamat kid ako. Kag Mayor, nagaibi lang ako sa kalipay ko nga nakasunod ako sa pensyon. Kay dugay na gid nga handom ko ma'am nga makasunod ako sa pensyon. Amo ginay number 1 ko na pasalamatan kay Mayor. Kag una sa tanan nila binigid sa DSWD. Kay kung hindi paagi sa kay Mayor, pagpakadto sa DSWD, hindi kami kasulod sa national pension. Ang ini nga programa ang natigayon sa bulig sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6 kag sa pagsuporta sang aton alkalde nga si Jerry P. Treñas. Sa liwat, hindi naton pagkalipatan nga ang Iloilo City Government kaupod naton sa pagbangon. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Padayon sa pag-uswag, syudad sang Iloilo.